Kagyari naman ang pangpabalo namon sa inyo nga pangpag-good vibes sini nga weekend. Sa kainit sang panahon, kanami magpaligo sa mabugnaw kag batinaw nga tubig. Sa katinaw sang tubig sa sini nga suba, kitaon pagikan sa ibabaw ang mga bato sa idalom. Mabugnaw ang dapya sang hangin kag hindi tuman kainit sang biti sang adlaw kay man napalibutan sang puno sang kahoy ang suba. Upod ta sa tripping ni Ruming sa Sabado 10 AM kag tultulon ta ang ini nga suba. Kag kinalahon tang Lady Pilot nga taga Bacolod nga pinakauna nga babae nga Medal of Valor awardee sa baganihan naman sa Sunday.